Hello, hello, hello sa aton mga pinalangga nga mga kanaisyaga. Welcome sa aton nga drama. Aton balikan ang mga episode nga inyo na pamatian siyang nakaligad. Oo. Hindi bala Parmiloy. Oo, balikan na ito episode nga nagpakadlaw sa aton. Na kag siyempre Parmiloy, diri nila mabatian kung ano ang natabo kay Mascobado sang ginbasted sa ni Rose. Oho. Oo. Ano na ganing ako niya? Ikaw yati ari ka man na di. Bay pamatian ta be. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, kag iban pa. Naisyaga Channel. Like, share, and subscribe. Naisyaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod ari na ang Naisyaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel. Naisyaga Joke Time Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pagharap ha. Ay, nako. Anong mayo man? Grabe. Kada mo ginibalas na nabalaan si Enrique mo. Paramihan ako di ginachat, oh. Tapos paramihan ginalike ang mga status ko sa Facebook. Ay, mayo lang gani ginhambalan ko si Daniel nga hindi siya magselos kay Enrique tungod okay na kami. Kag naghambal na si Enrique sa akon nga friends na lang kami nga duwa. Ay, kaluoy man kay Daniel. Permi lang siya busy tungod nagamat-amat na balik sa normal ang tanan. Damo na ko nung ilang mga client. Damo na subong nagapamassage. Damo naman abi ang stress eh. Labi na gid kung bayaan ka. Ay, mas stress ka gid. Amo na nga kung nagabatsyag ako sang palangapoy kag nagapalanakit ang lawas ko. Ginapamassage ko gid ni dayon. Labi na gid sang sako ako sa mga module kag online class ko. Ay nako, kanami sang pamatsyagan ko kung mamasahay ako. Ay, pasalamat na lang gid kuya. Nga may mga blind massage, may mga masahista. Kay kung wala sila, ay maano na lang kuya kung stress ko man. Maano na lang ta kung kapoy ta. Te, ano pang ginahulat nyo? Magpamasahe na. Ay ba? Kasakit panumdumon. Nga hindi galitan na niya tao nga ginhatagan mo sang imo pagpalangga. Ginahigugma ka man. Hindi galitan na niya tao nga ginhatagan mo sang imo paghigugma. Balikan ka man sang matuod nga pagpalangga. Bisan himuon mo pagali ang tanan. Ihatag mo man sa iyang tanan. Pero hindi gali ikaw ang iya magustuhan. Paano ako makamubon? Kung ikaw lang permi ang ari sa akon paminsaron. Ara ka sa sulod sang akon tagipusoon. Nga bisan ano pa ang matabo. Ikaw lang gid ang akon higugmaon. Ginagawa mo? Oh no! Nandyan ka na. Paano na lang ako? Kay hindi ako ang ginpili mo. Hindi ako ang ginhigugma mo. Sino bala ang basulon ko? Si nanay ko? O ko nang itsura ko?
Kayo ay pinagtakbo, Denied. itinadana. Oy hala, si Mas Kubado man na oh. Nagahilibion siya. Makaluluoy man si Mas Kubado. Palapitan ko abi. Lolo Ilyong. Mas Kubado? Uy, nga nagahibi ka? Busted naman ako. Umiyak. Ahay, makaluluoy ka man Mas Kubado. Lo, Ay, sige lang ah. Basi hindi pa siya ang babae nga para sa imo. nahambal mo lang inalo. Tungod wala mo nabatsyagan ang nabatsyagan ko. Mas Kubado, tigulang na si lolo mo Ilyong. Na-experience ko na ina. Madamo na nga bisis nga nabigo man ako. Pero ari ako, naga-move on. Lo, Ay, kung mga babae lang ko, ay, sabton ta kadayon. kaya. Lo, palangga ko siya katama. Kinaygugma ko gid si Rose, pero nga hindi ako ang iya maluyagan. Mas Kubado, wala siguro sa imo ang iya ginapangita. Lo, Basi kun ato gidya kay John Roy, ang John Roy nga ina. Amo gina siyang naghalit sa akon. Ako na kuntani ang higugmaon ni Rose. Pero nag-abot pa siya kag nag-eksena sa kabuhi namon nga duha. Mas Kubado, batuna na lang nga hindi ikaw ang nagustuhan. Kalain bala sina, inang nagadumot ka, nagakainit ka. Basi maabot ang panahon nga may mahimo ka nga hindi maayo. Kung mahimuon ka kay John Roy, pamatsyagan mo, magustuhan ka ni Rose? Lolo Ilyong, Oo, kinahanglan kalmahon mo ang kaugalingon mo. Sige lang ah, pabayi lang sila. Ma-break man na sila gyapon. bisan masakit lo. Mas Kubado, Himuon ko ang tanan. Ipakita sa iya nga ari lang ko gyapon nga nagapalangga. Kag hindi magbuhi sa ginpangako ko sa iya nga paghigugma. Bahala na. Bisan masakit. salamat kid Rose ha, sa pag-upon mo sa akon sa lugar ngayon eh. Okay Poko distupad ko ha. Abi mo, kanami sa lugar ngayon eh. Gataway? Oo, matod. Kag nagatawhay pagid ang paminsaron ko. Tuod? Hindi lang kay nagatawhay. Pamatsyagan ko do ara ako sa paraiso. Nga ahaw. Di kay upod na ka mo. Balangga mo gigugali, Roy. Oo eh. Inhimo ko gid gani ang tanan. Para ipakita lang sincero ako sa akon katuyuan sa imo, Rose. Kung amo na, isa lang ang bal ko sa imo. Ano na, Rose? I love you too, Roy. Hala, tuod ka, Rose. Ginahigugma mo man ko. Oo eh. Dasig ba? Pasensya ka na, Rose, ha? Excited lang abi ako nga ipabatyag sa imo nga palangga ko ikaw eh. Okay lang sa ako na. Namiyan mo ko gani si mo kay kaprang ka bala si mo ha. Oo eh. Kag nalipay, gid kuya. Nga, ano nalipayan mo ha? Di kay bisan daw kabayong itsura ko. Palangga mo ko. Ma. Abe Maray, hindi na kuya kinala nagpili sang gwapo. Ha? Nga man, Rosaw? Mamangkot, gwapa ako.